Anum ka insidente sang basag-kotse na record sa Iloilo City sa sulod lang sang duha ka adlaw sang Enero. Alkalde sang syudad nagdeklarar sang away kontra basag-kotse syndicates. Si Kim Salinas nakatuto. May ginasundan na nga persons of interest ang Iloilo City Police Office sa likod sang anong ka-insidente sang basag-kotse sa syudad sang Iloilo sa sulod lang sa duha ka adlaw sang Enero 30 kag 31. Una nga na-record ang mga insidente sa barangay Guzman, Hesena, Mandurriao. Enero 30 sang gabi, 14,000 pesos nga kwarta ang nataban. Sang Enero 31, kasubo nga modo sa natabo sa barangay Tabukan, Mandurriao, kung sa rin, gintaban ng 2,000 pesos kag iPad. Apang na-recover man ini pagi sa hot pursuit operation. Sa amuman nga adlaw, may na-record man nga basag-kotse sa Nabitasan, La Paz. Ginsundan ini sang tato pagid ka insidente sa Mandurriao kag Haro, nga pisar wala sang nakawat. Lunsay ginbuka ang bintana sa mga salakyan. Sa CCTV footages nga nakuha sang kapulisan, isa lang katao ang makitaan nga may kahimuan sini. Apang dako ang pagpati sang kapulisan nga may mga kaupdanan pa ini. Ang nakuha balaan sa CCTV is isa ka tawo pero hindi kita magpati nga wala siya upod, no? Or posible basi may nag-lookout, may nag-una da. Bungod sini nga mga insidente, nagdeklara si Iloilo City Mayor Treñas ang away patok sa basag-kotse syndicates. Naghatag na ini isang mando sa ICPO, posmo kag kabaranggayan. Nagatanyag ang alkalde sang reward sa makatudlo sa mga sospek. Laro man sang local government unit nga magbutang sang dugang nga CCTV camera sa mga park kag barangay. I am declaring war on all basag-kotse syndicates. No? Kag hindi na naton dapat pagtugtan. We have some funds for more CCTV cameras. Dugangan talaga na CCTV cameras, especially sa esplanades. Ginapasangkad na sang kapulisan ng police visibility kag mas mangin agresibo na kuno sa anti-criminal operations. Ang nitutukan naton actually is ang mga crimes against property nga ni hindi lang ang sa basag-kotse kay di konektado ini siya sa target gid nila, hindi ang salakyan kundi ang posible ibilin dire sa sulod. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.